Salmo 8. Ginoo nga amon agalon, doano kakahlang dun sa bugos nga kalibutan. Ang pagdayaw sa imo sa mga tao nabatian mo dira sa langit. Bisan gani ang magagmay nga mga bata, gintudluan mo nga magdayaw sa imo. Agud mahuyan ang imo mga kaaway, nga mo ang managakontra kang nagabalo sa akon. Kung magtanaw ako sa langit nga imo ginhimo, kag makita ko ang bulan kag ang mga bituon nga imo ginbutang sa ilan hamtangan, nagapamangkot ako kung anugid bala ang tao nga ginadumdumugid. Ahaw tao man lang siya nga ginakabalakaan bugid. Ginhimo mo siya nga mas manubo sang sama anghel, pero ginpadunggan mo siya pariyo sa hari. Ginhimo mo siya nga manugdumala sang imo mga tinuga. Ginpasakop mo sa iya ini tanan nga butang, lakip na diri ang tanan nga sapat, ang nagalakat, ang nagalupad, kag ang nagalangoy. Ginoo nga amon agalon, do ano ka kahalang dun sa bugos nga kalibutan.